Hey mates, welcome aboard, and I am your next destination. Ngayong araw, para sa next destination, tara na't samahan niyo ako mamasyal at libutin ang isa sa pinakaunang palengke dito sa Bacolod, ang Bacolod Central Market. So just simply sit back, relax, and enjoy. Kay virtual tour ta ka mo. Ako bahala sa inyo, damo tinugplit eh. Pero dali lang gid ha, mabakal ko anay taho, kay do ka namit higop sang manamit nga taho. Ari bayad ko nung ay mahulat pa ko tadi sin silyo to 20 na gali ang taho subong. Kanamit ka only na agar ni prita kaso bago na ko gali tapos panyaga. Diet din pag may time. Di pagali ang tunyeng so ginapatayan nyo sa una uniform. Kag damo man di mga kapihan, kag dili nagasugod ang mga tinikalay, baw ilunggugid. Pero ayos lang na basta wala lang linaway ah. Diri nga area, diri na di ang mga pagupitan, sa una maglabay ka di. Hambalon kanila, meg mapagupit ka, subong do wala na masyado. Do ka namit sang koton kindi yaw. Damo pan sandiya subong, kagiban pa nga mga prutas, kay summer, damo mga prutas. Kagdo ka namin pang relief for as low as 10 pesos, may t-shirt ka na. Kag diri na di nga area ang balaklan sa mga bag. So I think nubo ang sales nila subong kay wala man klase. Wow, Charlie Trading, dili kami sa una gapabaylo chicken ni Papang pag may mag-abot nga bonus nga permi lang ginahunos. Kag diri nga area ang balaklan sang tila sang una nga tag 20 ang yarda nga ulubrahon sang punda.
And this is the controversial Halandumon Tower worth 14 million pesos. Pero kung gabi namin siya tanawon guys, namin singiya nga mga lights. Hello Mayor Bing. Sang wala pa ang clearing operations ang una diri nga area guys, diri na di ang damo-damo may gabaligya sang mga uga, danggit, pusit, and a lot more. Ang peanut butter, hoga pa maypay. Ara ang favorite ko ang ginamos nga naka-cubes namin nasa gisahon kabutangan baboy. Kung may chorizo di Cebu, may ara man chorizo di Bacolod guys. Try nyo, namit man ang chorizo sa Bacolod. And this is Bacolod Lay Center. Kag permi kami dito sa nagabakal mga ribbons, kinaubra mga sash, ribbons for graduation, recognition, and tanan nga occasion. Because my dad is a public school teacher, kag siya ang naka-assign permi sa mga school events, so siya ang taga-ubra na guys. Grabe, ultimate throwback yun ang maglibot sa Bacolod Central Market. Damo ko memories with my dad. And diri ni ang Liamado Bazaar, diri ni Balaklan sa Cartolina, Manila Paper, pang project nyo sa school, dalaan nyo na lang pati floor wax Pero do ka namit prito lamayo. Kaglantawan nyo guys, kanamit sa mga kakanin sa Bacolod, kag very affordable pa. Mayo, layuan nyo ako, makabakalgid ko ni karon lamayo. Sidewalk pa lang na sang Bacolod Central Market guys, pero subong masulod kita sa sulod sang Bacolod Central Market, do kadamo sulod nga word tong gingamit ko. Do kanamit sang kasaba cake, ibos kag bityo-bityo. So amo ni ang sulod sang Bacolod Central Market guys. So usually diri ni makita ang baligaan mga bugas, mga grocery nga ginapamaligya sa mga sari-sari store, meat shops, kag mga native products guys. Kag damo man di may gabaligya isda, do ka nami pangita palaksyoho now. Kag asta diri na lang ang akon nga virtual tour sa Bacolod Central Market. Sa mga wala pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.